Mayong adlaw kag paghidayat mga utod naman kay Kristo subong adlaw magapadulong naman kita sa banwa sang San Joaquin para sa bulaton sang Ginoo. Sa duha ka oras ipagbahay antes makalabot sa lugar nga magkapagadtuan dira sa pangpanglakaton. Ma-experience naton ang gugma kag kaayo sang Ginoo sa aton kabuhi. Mayad nga adlaw mga utod ko kay Kristo kag ari kita subong sa San Joaquin sa atong programa sa Youth for God panglakaton pamatan-on kag kaupod naton ang aton youth coordinator si Sister Connie nga magapasalamat kag magasugid sa iya experience kag agud pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga kaayohan nga nahimo sa iya nga kabuhi. Sister Connie, ngayong hapon sa tanan no gapasalamat kita ko sa mahal nga Dios no sa iya gid matag magkatiyunan sa sinigit nga hapon no nga makabukod ko kami sa bong dili kag ginapasalamatan ko man ang Ginoo nga sa iya tanan man nga ginhimo sa akong nga kabuhi nga sa pila man sa mga damo man nga ako nang ginagyan ng mga kabutayan, mga masakit pero sa gihapon nga dagit nga din-extend sa gibang ako nga kabuhi agud nga ma-experiencehan ko pagid ang iya nga kaayo kag makilala ko pagid siya sa akon nga kabuhi kag sa iya gid nga paghatag man sa akon sang dugang nga kabuhi sa pag-extend sa akon nga kabuhi nga kung sabihin na yari naman ako subong nga isa man sa nagapanglakaton para man nga magbantala kag iya nga mga pulong kag ara nga sa tuod sa pagpanglakaton hindi man madali no kay ara gid ang mga kabutayan yara ang mga persecution yara ang mga madamo nga mga pwede nga nagaupang sa dalanon sa pagkamukaton labi na gid sa mga youth kay lagit man nga invite sa mga youth kay labi na gid sa financial no pero sa gihapon salamat lang gid sa mahal nga Dios nga sa gihapon sa piyak sinatanan may mga kabataan nga sa gihapon nga nagsabat no sa Ginoo kag gani nga bisan sa piyak sinatanan may nagapadayon man sa gihapon ng mga kabataan nga nagapanglakaton sa piyak man sa ilang kasakupon pero amo lang na gani pero hindi sa tanan gid lang nga prayer meeting damo gid ang mga pamatan-on kay tungod nga sa ila pila pag-eskwela bala baga sako man sila pero salamat sa gihapon sa mahal nga Dios nga nagapadayon ang prayer meeting diri kami sa San Joaquin. hapon gina Sister Connie nga sa pagpanglakaton sa pagsunod sa Ginoo madamo gid nga kabudlayan ang magyan mo ara gid magyan mo persecution kabudlayan pero despite sina sister paano mo mabalance ina nga kapanglakaton ka tapos may pamilya ka pa paano mo mabalance ang duha nga ina sa tuod gid man budlay kay siyempre may ara ka pa, may panimalay ka man nga ginaintindi, may mga kabataan ka. Tapos, the same time ka pang nakatun. Pero, kung ara ka sa grasya, kung grasya sa Ginoo, wala gid sa imposible. Kaya ang baga niya sa Ginoo, wala gid sa mga budlay, nagutang kag matuod gid man na. No, kung sa akon lang budlay gid. Pero kung ara ang Dios, no, tigi na maiplastar naman ang tanan, maibutang naman sa order gid ang tanan. Sa gihapon maasikaso ko man sila tim nagabot ng time syempre kapoy ka na isa kapoy ka na gabi ka nagapuli pero isa nga kapoy na ang lawas mo pero pagkaaga sina mabatyagan ko man sa gihapon nga tira ba lang nga may kusog naman ko agad nga kapadayon naman no bisan nga hambal mo ang lawas mo kinakapoy pero sa gihapon bala nga ara nga may persa or may gapong bala nga ara nga nagapanghikot sa sulod mo nga sa gihapon magalakat ka sa gihapon nakatuman ka sa gihapon di ganyan dira makita ko man gid man sa amon gid nga kabuhi damo gid nga trials kung kaisa gani nag-abot man sa time na kung kaisa daw ma-surrender ka naman bala kaisa man bako gid nga kung kaisa sa time kung kaisa daw kakabit-kabit na ko
Pero ma-feel ko gid, mabatyagan ko gid nga bisan na ara na ko sa mga sitwasyon nga mo sina, pero mabatyagan ko gid nga ara gid ang Ginoo nga wala man nagabuhi bala sa akon, lang nga dira na sa gyapon makapapyot ako sa gyapon sa iya sa pagpapyot ako sa gyapon sa iya gani nga dira mabatyagan ko naman nga ara na naman ang kusog, ara na naman makapagayon na naman. Ang dira naman bilang nga sa mga sitwasyon nga ko isa duraan ko sa paglaom tapos ara kay tungod man sa basta ang sikreto lang para lang sa akon na ang sikreto lang gid ang prayer kag ang word of God kay basta diyan ang pagpangamuyo may pulong ka kang Diyos nga ginapanganaton sa gyapon makapadayon ka bisan sa gyapon sa kabubuhay. Kanina po na Sister Connie no nga sa akon man kay na-experience kay Lord na ara nagkisa nga may time na gusto na mabuhi na do kadula pa nagdulaan sa pag-asa pero ara bilang nagapapatsya gid ang Ginoo nga matuod siya nga buhi nga siya gid ang nagahatag kusog kabakod sa mga times na down ka is nagaisanon ka ora lang gid dan kasaban pero ang Ginoo ara gid gyapon nagapapatsya nga ara gid sa nga willing gid sa mag ano sa imo magbulig sa tanan gid nga kabudayan sa kabuhi mo. Dili wala mo gid salamat ka Connie sa pag upod mo sa amon sa salamat sa invitation kag ginapasalamatan ko gid ang buhi nga Ginoo tungod sa blessings kag sa pagpamatan-on nakilala ko si Lord kag despite sa mga kabudlayan sa ara gid ang Ginoo gani balik ko gid ang dungog kag kaymayaan sa langit nga in Jesus name. Amen. Kag amoy ni ang lakat sang pamatan-on Youth for God. Ang Diyos gugma, nagapuyo ka nagapagligod sa aton.